Kay Naisal Fabul, greet nila kuno family niya sa Fabul family and Morales family sa Carolan, Cabancalan City. Ara sa Gapon sa Nena's Rose, Manukan. Kay Nona Agravante, good morning. Naga-monitor lang kuno sila sa syudad sa Himamaylan. And Sale, basa ba? Sally Alque de Sousa, good morning. Watching from Sam Village. Keep safe, everyone. Kay Nona Garvante, of course, Raydan Velasco. Good morning, sir. Keep safe. Salamat. Ari na si Ma'am Vanessa Mayo. Good morning. Good afternoon to yagali sa ila. Ara sila sa gym naman ni Doc Mayo. Fit na fit gali si Doc Mayo. Action boy, no? Kaya pala gym siya eh. Oo, gymmer. Gymnast. Gymnast. I'm so sorry. Sabi ko, gymmer ang tawag. Kigang ram ka rin sa teacher mo. Oo. Sorry po. Ay, nag-black how. Ang tsura. Ay, na. Kay Jik Ramka. Good morning, man. Kag kay Ma'am Jinky Dialagdon. Salamat sa pagpamati. Si Ma'am Cory Vidal, wala ko nakita. Doon na-excite ko sa countdown ito mo. Saan nga adik ka din? 4th, no? Oo. Di, gusto mong 6 na eh. 5th, 6 day na sa quarantine. So, 4 days to go. Makapuuli na siya sa Hinigaran. Yes. Ay, Okay. perfect. Pakuan lang da. Sige pa, ano lang da. Relax. Pa-relax lang and enjoy your vacation. Sige, stand by na sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay-say sa detalye na sa mga balita lokal. Nadiskubrihan ni AbosoNo Richard Hauhoko sa paglibot-libot sa ilang banwa nga halos nagakaubos na ang mga common nga mabulong kaangay sang biogesic kag bioflu rason nga suno sa iya posible madamo ang naga self-medicate. Suno kay Hauhoko nakibot siya sa may baluan nga nagasaka o kung nagakaubos ang supply sa nasambit nga mabulong kag daw buot silingon sini kadamo sa mga nagamasakit posible dala sang malain nga panahon o kung nagaantos na sang o kung mayara na sang COVID-19 virus. Panumdom ni Hauhoko nga may sintomas man o kung wala kag kung nagalain na mamatsyag o kung nabaluan nga close contact sang nagpositibo sa virus hindi na magduwa-duwa nga magpa-swab test agud hindi na makahalit sa pamilya kag sa iban pa. Palayag ni Hauhoko sa karon may kabudlayan ang pag-roll out sang bakuna bangod may iban nga nagapili sang brand sang bakuna apang ilang ginatinguan nga mapakita ang importansya sang bakuna nga makabulig sa pagpaganhagan sang COVID-19 bangod sini nga bulan sa Setyembre 3 na ang nagdugang sa record sang banwa sa nga napatay sa COVID-19. Ginpahag naman ni AbosoNo Mayor Richard Hauhoko nga ilatagan sa insurance benefit ang mga drivers sa ilang banwa kon makapabakuna. Sunod kay Hauhoko ining ila baylo sa kooperasyon himuon sa mga drivers nga nagatubang man sa nagkalain-lain nga tawo sa kada adlaw agon may masakyan ang mga pumuluyo kag sila ang makapadayon man sa ilang pangabuhian. Palayag ni Hauhoko ginasunod sa gihapon nilang priority list nga gintalana sa Department of Health sa pagpabakuna. Sa karon, yara pa lang sa 5% sang ilang populasyon ang nabakunahan. Sa mga duwa man naton nga mga balita lokal, palplano naman sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga magpatukod sang weightlifting gym para mapasanjog pagid ang weightlifting program sa probinsya. Suno kay samahang weightlifter ng Pilipinas President Monico Pontevalla, naginunanon sila sa itong Huwebes nga adlaw sa kay Governor Bong Lacson kagin siguro ang plano nga pagpatukod sang weightlifting gymnasium sa tupad sang Negros Occidental Multipurpose Activity Center. Doon pa ni Pontevalla, makabulig man nga proyekto para matagan sang lugar ang mga migrantes nga nagatingwa nga mangin manilagon nga weightlifter sa palaabuton.
Nagbisita man sa probinsya sa Negros Occidental si Philippines first Olympic gold medalist Heidelin Diaz. Sa kadungan sa pagbisita ni Diaz sa Kapitolyo Provincial, ginhatag kay Diaz ang plaque nga nagaunod sa resolusyon nga ginpasaras ng Sangguniang Palusod sa Miyerkules nga adlaw Setyembre 8. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, ang resolusyon ang nagakilala kay Diaz sa dungog nga ginhatag sini sa pungsod Pilipinas. Duga pa resolusyon man ang nagakilala kay Diaz bilang adopted daughter sa probinsya. Si Diaz ang ginabiyabi ni Provincial Administrator Attorney Diaz, former Negros Occidental Governor kakarong Provincial Consultant Lito Coscolwela, kag samahang weightlifter ng Pilipinas President Monico Puentevella. Of Resolution number 0751 Series of 2021. Resolution congratulating, amending, and conferring to Ms. Heidelin Diaz title of adopted daughter of the province of Negros Occidental for winning the Philippines' first ever gold medal in the recently concluded 2020 Tokyo Summer Olympic Games. Ang kamay sa pagpahayag ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Nagpasalamat man ining si Heidelin Diaz sa gobyerno provinsyal sa paghatag pasidungog sa iya kadalagan sa 2020 Tokyo Olympics kapag kilala sa iya bilang adopted daughter sa probinsya. Sunod kay Diaz, ang probinsya sa Negros Occidental ang unang lugar sa din siya nagsugod sa iya karera sa weightlifting. Sunod sa kay Diaz nga tuig 2004 sa nagpasakop ini sa National Weightlifting Competition Open category sa Provincial Capital Lagoon kag tuig 2005 sa Southeast Asian Games nga ginhiwat naman sa siyudad sa Bacolod. Sa pag-recognize sa akin sa pagpapanalo ko ng gold medal para sa Pilipinas, and gusto ko lang pong magpasalamat kay Sir Monico Puentevella, ang President ng Samahang Weightlifting ng Pilipinas, and hopefully po na ma-inspire ang mga kabataan at lalong-lalo na tayong lahat ng mga Pilipino, lalong-lalo na nasa pandemya tayo. Ang kabahin sang pahayag sang Olympic gold medalist ni si Heidelin Diaz. Sa iban pa nga balita lokal, patay naman ang mangingisda matapos na lumos samtang pangisda sa Purok Roadside, Barangay Punta Salong, Banwa sa Manapla, alas 3 ng kagahon sa Huwebes. Ang napatay, ginkilala kay Acer Barrios, 41, residente sa Hacienda Tilde sa Amuman nga barangay. Sa investigasyon sa Manapla PNP sa panaysayo ng Rigor Bustilio kag Leonardo Parcon nga si Barrios, ang nagpadulong sa fishing compressor sa ilang sakayan pandagat, apan nasapwan na lang nga wala na sang kabuhi. Gindala pa sa ospital si Barrios sa pagdeklarar nga dead on arrival. In-release naman kahapon sa aga sa custodial facilities ang hinigiran PNP si Christopher Anikenyo, ang driver sa pick-up nga nakabunggo sa tricycle nga nagpatay o kung resulta sa kamatayon sang apat ka mga pasahero sa Banwa sa hinigiran. Suno kay Police Major Jake Barila, ang hepe sa hinigiran PNP, 18 oras kidlang kalawigon ng pagkustodiya kay Anikenyo, kagagin pagawa man pagaon kung wala sang i-file nga kaso. Doon pa ni Barila, desidido man nga mapasaka sang kaso ang pamilya sa managkalamatay apang matupa ini sa regular filing. Negatibo naman sa illegal drugs si Anikenyo. Madumduman sa sining aksidente patay sanday Simeon Noblesada, Dina Espinosa, Keith Roledo, Meldy Carpillo sa nga natabo ini sa crossing Bulobituon, Barangay Miranda, Banwa sang Hinigaran. Sa katapusan nga balita lokal, na-recover naman ang masobra 300,000 pesos nga balor sa inasuspetso ng Cebu sa bypass operation ngayon patigan sa Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Dalan Luzuriaga, downtown area, syudad sang Bacolod. Ang subject ang nadagpan ginkilala kay Kim Kumjand, legal ang edad, kag residente sang Purok Cagagkay, Barangay 2, syudad sa Bacolod. Sino kay PDEA Set Team Leader Intelligence Agent 1 Bambu, matapos ang maidid nga pagpangusisa sa apat ka mga persona nga nadagpan sa itong Huwebes nga adlaw sa separado nga bypass operation, natukiban sang PDEA nga si Kup Chand ang nagadusok man sang illegal nga droga. Sino kay Bambu, 50 gramos sa illegal nga droga may market value nga 340,000 pesos, kag nasulod sa karton sang katol ang nakuha kay Kup Chand. Si Kup Chand ang ginakabing nga high value individual sang PDEA Set bangod sang kadakuon sa shabunga na recover sa iya. Samtang ginpanginwala naman ni Kup Chand ang iya mga illegal nga droga kag ginpahayag nga ginsugugid lamang siya sa wala makilala nga persona nga magduhol sa 1,000 ka pesos sa downtown area. Mass resignation nag-umpisa na sa mga health workers.
Samtang 14 ka individual patay, 20 pelason kay 7 missing bangod sang Bagyo, Tulina. Ang detalye sa mga balita national sa pagbalik sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. Di na to Aksyon Eden man sa kay Ari ka na diya, balik ka na. Ari mako gyapon. Good morning kay Marilu Camento, kay Pretty Mahilom of course, and Sir Melanie Oligo. Kita mo na da? Yes, ari na. Perfect. Sa kay ining si Marilo Camento kano, sa hindi kay higaran man ni siya. Sila sila ka lugar gari ni Cory. Vidaha. Yes. Akin, hindi ni Aquino. Akin. Kay Migo ta Maui Akol Kanyada, good morning man. Pero basi bala nagkuan ako bala okay. Diri ka gali sa babaw. Kami na pagida isaya. May isa pagid sa gali. Kay Martin Aliling, kay Miss Jinky de Lagdon, good morning man. Kag of course ang usual nga ginawa tamyaw bala Beboy Villasor, kay Ma'am Vanessa Mayo, Dr. Matt Mayo, kay Lulit de Alagdon, atong yun nagatanta bala pag birthday to, si Papa Joe pag birthday to bala. Hi, perfect. Oh. Thank you so Thank much, you. Ma'am Okay. Luing Melos. Aha, ara na Abi nag-deliver. ko sa pula ka lang nga sobre. Ah. Malipay. Gali kay sa green pag yun nga Sa eco green- bag. Eco bag pa gid. Karina Villaflor, good morning man. Jen de Alagdon kag Jane Nagor. Carla, morning. Kag kay Elmer Regalado from Fairview, Quezon City. Budo pa talangon pa ko niya. Baka tultul ka Fairview ay. Wala. Sige. Fairview? Ay ka pagkakanto na? Gano Kumot ka? Hindi ko katanda. J.R. Pilahio. Da ako nakatuling ang mga linyada nga nagtalang. Okay. Basta gusto mo magtalang liwat kay padala ta ka. Annalyn Bilanggoy from Carolan, Kabankalan. Yan, di ka di magtalang. Yes. Antonio Lo. Mga sa Lopos Araneta, kag Lopos East, dira, good morning. Ay, Lopos Araneta, Lopos East, good morning. Basta sabat mo lang. Sila ni Antonio Lo, no? Reynaldo Reparo. Sige, go. Maui Akol Kanyada, good morning. Kay Lester Ray Benitez, good morning man. Tam niyo na lang.
Mga upod niya si Ramil Tarosan, Kevin Katatista, Rolly nga duwa-duwa giniyaw. Valdevioso Kahilig, Chris Apostol, and Benitez family. Salamat. Hindi kayo di mag-type ka na sa ngalan, may appear na dahil Nga nga. color blue, basta inatag yan. Kanya dahil, tumok ka dayo, hindi ko din ang doble. Kay Chris, ay, sino yung Chris mo na? Hindi ko na ikuha Hindi ka Chris nag-cross man. ang Chris na yan. Kay Rochelle Fulgencio, Susana, good morning. Kay Lito Dayap, of course. Zenzai Omaha, hello ka, good morning. Tama niyo na lang Pontiliano family sa DSB. Uy, kag Aboso family sa Bacong Negros Oriental. Thank you, Gil, from Surprise, Arizona, United States. Ano ko rin guro ay? Pariente ko ni ay. Parente mo na, guro. Actually, may ara, magkita Aboso family sa Oriental. May vice mayor na ganing Aboso, aming mga ilalat. Ay, ikaw nilahon, pari ikuha mo na siya. Pakita ko na sabi, Abi, ma'am, please, PM sa ako. Babae. Zenzay Omaha. Aha. Great family niya na, guro. Aboso family. Bago lang kuliwat ka basa ba, no? Kaya ito ka, very, very rare din sa among pilido. The 0.009% out of Daw kung sa mga kuan bala sa mga gatherings bala daw ka talaga siya kakita nga apelyido yung Aboso. Yes. No. Una gini daan. A na daan ang una, B pa ang sunod. Paglantaw mo sa listahan ba wala gid ba? Ay, wala gid. Ay ara gani sa pinakababa. Actually haling sa elementary hasta pag college kuya una kuya action boy. Okay, B pa sunod mo. Una na sa linya, una pa sa pero di kuya, pero may mag-reporting niya kay una. Oo, sa linyahan na ito, mauna kagid kay ikaw pinakagamay guro mo. Oo. Hindi sa alphabetical. Pinaka-cute. Pinaka-cute, ikaw ang pinaka-cute. Sa alphabetical, ako na lang tanan. Ako na lang perme. Charot lang. So, maulihik lang na kung late ka. Oo. Pero actually, wala akong kakalate. Actually, naawayan ko gani sa iban kong classmates. Action boy, kasi una, share ko lang ha, tutuod, ganyan. Wala sila yung pasul. Exam day. Ako lang yung pasulod, kaya ako lang agaga mo. Okay. Sila, sorry, miss na late kami, kinagbayad pa kami. Te, kuha ka ni Eden, nga aga, pati sa hulat ka mo da, agi patapos ko kuha exam, tapos sila yung pasulod. Di na pressure ko. Grabe Ikontra ko sa tanan, action boy. Kaya nga, ako lang nag-una ko. Hindi ata, hindi nga balo mo sila. Nung nabi nyo, hindi budlay nga ako lang ako exam to. Ay, kuya, Wala ko siyang sundan. Ay, may lakatuon ko sa amo itong subject. So, it was just so easy for me. Way ko yung sundan to, way ko hindi ko ikaw panunod. Kaya wala ka mo to. Kilala mo itong teacher ko mo? Favorite. Hindi. Teacher's pet. Hindi ka teacher's Hindi, pet. Hindi, grabe ka naman. Wala hindi siya bias. Enrique Subaldo Jr. Adid to sa nagbaledictorian ka. Kaya ikaw lang nagbaledictorian ka. Kaya ikaw lang ko na exam. Ako lang isa. College to ya. Cum laude. Hindi man. Hindi Si man. Action Dale ang kumawin. Si Action Dale, cum laude. Si Action Jan. Basta amo niyo bala yung classmates. Kami ni Action Dorel, Dale, Kami ni Action Dorel. Kasi pakatala kami bala. Pakatala kami pa sa utay. Hindi lang kami pagpansin. Kamo na Action Dorel, mga upod-upod lang kamo. Upod-upod lang kami. Kami sa extracurricular. Sila si Dale nga drama kita. Yung tipod kami da. Upod kami da. Kami, makuhan kami. Quiz B. Ay, okay lang. More support! Perfect. Kami kuhan kami pabuang-buang Di ba si Dorel, amo to yan na papel. Kita ko na mo. Buang-buang. Kami ito mo sa daw siya ang daw pabuang-buang. Lingko daw, ngayon ka daw. Ako yung ito, ano to yung akong karakter man? Isang ulirang ina. Ay, hindi ka to ikaw nag-circo-circo. Lain mo to ya? Lain to yung mga... Sino to yung lanta mo, guro? Lain to, guro, ya? At kung nag-circo, balis ka. My brother-in-law is Aboso from Mabinay. Sa Negros Oriental na sila gastay. Thank you. Standby sa mga balita national.
numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nagumpisa na ang paandam ng mass resignation sa mga healthcare workers matapos napulo ka mga volunteer doctors ng Philippine General Hospital ang naghalina sa ilang trabaho. Ginkumpirmar ni Dr. Jonas Del Rosario, spokesperson sa PGH, sinag-ako man nga naku nga kawadon sa ilang paghalin sa napulo ka mga doktor. Suno padirigin na respeto nila ang desisyon sa mga doktor nga wala na nila ginhingadlan pa. Agud nga mapun-an ang kakulang sang doktor, ginhinyo na sang pamunuan sa PGH sa ibang nga departamento nga magbulig sa pagtatap sa mga COVID-19 patients nga naka-admit sa ila. Hindi man sa karon klaro kung may kangtanan ng paghalin sa mga doktor sa paandam sa 2 Agosto sa mga grupo sa mga HCWs nga mag-resign bago dula nila nabaton ang ilang mga benepisyo. Naglabot naman sa 14 ka individual ang napatay kag 7 naman ang missing sa paglaslas ni Bagyo Julina. Sa pinakabagong report ginpahag sa NDRRMC nga isa sa napatay kag 4 nga nadula ang kumpirmado na samtang ina-verify pag 13 ka napatay kag 3 pa ka nadula. Dugang pa 20 ka individual ang report nga napilasan tungod man sa bagyo. Ang isa ka kumpirmado nga napatay gikan sa Buena Vista, Marinduque, samtang sa Culaba, Vilira naman ang 3 ka mga isda nga missing. Nagwa naman sa record sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga masobra 100,000 ka individual ang napektuhan sang Bagyo Jolina. Sa pinakauling record sa NDRRMC, 109,680 ka individual o 28,444 ka pamilya ang napektuhan ni Bagyo Jolina halin sa Central Luzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Soc-Sargent kag NCR. 9,797 ka individual naman ang nagatinar karon sa 245 ka evacuation center kag 1,940 ka individual kung 479 ka pamilya ang nagatinar temporaryo sa balay sa ilang mga himata. Naglambot man sa 6,423 ka balay ang nagkalaguba, 6,122 ang partially damaged kag 301 ang nawasak tanan nga gin-report sa Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas kag Eastern Visayas. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang gobyerno mag-implementar lamang sa 2 ka quarantine classification sa panahon sa pilot implementation sang alert level system para sa COVID-19 response sa National Capital Region. Sa press briefing, ginpahayag ni Roque, ginaprubahan sang IATF provisionally ang guidelines para sa implementasyon sang alert level system para sa COVID-19 response. Sunod kay Roque, sa idalom sang policy shift ng himuon, duha na lamang ang quarantine classification kag ining ECQ nga ipapanawag sang IATF kung GCQ, pero ang pwede kang hindi pwede sa GCQ hindi na pareho sang patuman sadto. Dugang pa ni Roque ang pwede kang hindi pwede magadepende sa alert level nga napaidalom sa mga lugar nga nasakop sa Metro Manila. Sa idalom sa alert level 4, ang pinakataas nga risk classification, wala ginatugutan ang dine-in, personal services kag mass gatherings. Ginpahayag naman sa Department of Health kag Food and Drug Administration nga naglambot sa 243 sa 13.8 milyones nga individual nga bakunado kung fully vaccinated ang gintapikan sa gihapon sang COVID-19. Ginatiglawas ang 244 kadamuon ang 0.0017 porsyento sang 13.8 milyones nga bakunado sa bugos nga pungsod kang ang tuman lamang kagamay nga porsyento. Ginpahayag ni FDA Director Eric Domingo nga sa 33.3 milyones nga bakuna, mga 18% pa lamang ang may hindi ako na 0.18% lamang ang may hindi manami nga reaksyon kag mas manubo nga 0.006% naman ang na-report nga nakaangkon sang seryoso nga adverse reaction. Sa iban pa ang balita nasyonal, nagabot na sa Pilipinas ang inbakal nga 502,000 ka AstraZeneca COVID-19 vaccine. Last 9 sa aga Biyernes na nagabot ang bakuna sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 1 sakay sa China Airlines Flight C1701. Ginbakal ang bakuna paagi sa private sector si dalawang sa Dose of Hope program sa diin. 6 milyones doses pa ang nalauman nga magabot sa pungsod. Sa kabilugan, 37.2 milyones doses na ang bakuna sa diin. Masobra 21 ka milyon ang nagbaton sa unang dose kag masobra 15 milyones ang kompleto na. Gin-insister naman ni Justice Secretary Menardo Guevara nga may puder ang Commission on Audit nga malantaw ang financial books sa Philippine Red Cross bangod may subsidy nga nabaton ang ahensya gikan sa gobyerno. Madumduman nga ginmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-audit ang pondo sa PRC nga ginapangunahan ni Senator Richard Gordon.
Suno kay Guevara, nagabato ng PRC sa subsidy pagi sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Sa katapusan nga balita national, naglabot naman sa 1.5 bilyones pesos nga balor sa shabuan na kumpeskar sa mga ahente sa PDEA. Kabulig ang PNP sa separado nga anti-drugs operation sa Imus kag Bacoor City, Cavite. Sa inisyal nga report kay PDEA Director General Wilkins Villanueva, sa ginpatigan nga operasyon sa Bacoor City napatay sa Bashir Bangon, 59 anyos kag Danilo Untavar, 51 anyos. Nagkuha sa ilang 181 ka kilos ang shabu. Sa operasyon man sa Imos, nadagpan ang mag-asawa nga sanday Aldwin kag Lina Micoleta, kag nakuhaan sila sa 48 ka kilos ang shabu. Sa kabilugan, naglambot sa 229 ka kilos ang shabu nagkuha sa separadong operasyon. Ininay kaduha operasyon sa motoridad sa diin binilyon ka pesos nga balor sa shabu na recover. Sa damlang operasyon sa Zambales, 4 ka mga dumulong nga nagkalamatay sa operasyon sa diin, na-recover ang masobra 3 bilyones pesos nga balor sa shabu. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay sa 31. Ginalikawan mo bala magbalik ang hepatitis? Good morning, anay dira kay Jean Buerom, kag Binong 70. Good morning sa kay Encarnacion Beler Amarante. Good morning! Kag happy birthday sa father ni Ana Flores Guani. Guani, sakto na? Nga si Dr. Jonathan Guani. Happy birthday to you. Te. naman? Standby naman ka-aksyon sa aksyon na report second portion of ka-aksyon Fred Salanga. Balik kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Abos. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.